diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Today is a Wednesday, Merkulis ita mga ka-aksyon nga presentations ang inyo palatuntunan Action Reports Afternoon Edition, November 23, 2022. Mula aton balikan ang aton nga kasaysayan for sure hindi gid magalapatan sang ukol malipatan sang kadaman. Anatabo sa itong November 23, 2009 kung sa diin 58 ka mga individual kalakip ng 32 ka mga media practitioners ang ginpatay mga ka-aksyon in broad daylight sa banwa sang Ampatuan, Maguindanao. Subong kilala sa tawag nga Maguindanao del Sur. Amo rin mga ka-aksyon ang kilala kag nangin kabay na sa maragtas sang pungsod na Pilipinas nga ang Ampatuan Massacre nga ginakabig nga worst election-related violence sa pungsod Pilipinas kag the world's single deadliest attack. Batok man sa mga journalists. Sang 2019, dekada ang makaligad mga ka-aksyon sa nagluntad ang iniman nga pagpanglutang, ang Quezon City Regional Trial Court ang nagsentensya sa mastermind nga si Andal Ampatuan Jr. kag si Zaldi Ampatuan sang reklusyon perpetua o konti life imprisonment. May mga appeal pa mga ka-aksyon ginapatuman sa korte which could overturn the resolution of the case. Rason ko nga mga pamilya nagapanganawagan gid sang hustisya. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Payong hapon at kung inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz, mga ka-aksyon 32 days na lang antis pa man ang adlaw sang Pasko kag 39 days antis ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang, parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Diri kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinalan. Nano bala mga abo na balita nga dapat ninyo bantayan dari man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Sa ato naman nga headline number 1, gindeklarar mga ka-aksyon ang cholera outbreak sa barangay Mandalagan diri man sa sulad sang Bacolod kasunod sa pagpositibo sa duha ka mga bubon sa Vibrio cholera nga isa mga ka-aksyon ka bakterya nga makatuga mismo sang siniman nga balatian. So balantayan ni balon nato ang detalye kag ano mga regulations ni mga ka-aksyon. Ibalo nato ang kabugusan sa nga update may angot sa nga balita dugay-dugay. Aksyon Radyo. Sa iban pa nga mga balita lokal, diri sa Bacolod City, ginpadigayon man ang calibration sa mga kiluhan, which is a good and positive output mga ka-aksyon. Agod masiguro naton mismo nga insakto dira ang ginagamit nga kiluhan sa mga merkado publika, diri mismo man sa Dakbanwa sa Bacolod mga ka-aksyon, kag malikawan nato ng mga scambra o kung naman nagabugos, nagapamintaha, nga nagabaligya na lang gid, mahal na nga na ng presyo, disadvantage pa para sa mga bumalakal. Aksyon Radyo. Sa ito naman nga headline number 3. Hoy, sa banwasang ilog man, no? Bawa maging kastigo to? Wala labot ging kastigo, kinkawatan pa yung mo yung kapital sa negosyo. Aksyon Radyo. Isa mga ka-aksyon ka negosyante ang ginkastigo sang 4 ka mga lalaki sa banwasang ilog. Matapos naging kastigo, nakitaan guro nila nga may preparado ining biktima kay man mangumpramong kaysa mo sinang adlaw
Kagahon na stress kasi giinomin mga sospek. Ginagdan nilang biktima mainom ng hinding biktima. Sinunod nila kag kinastigo kag kinuha tong kwartabo na ano nga mga ulo. Aksyon Radio. Ang mayo lang mga kaakson kin-identify positibo ining apat ka mga sospek. Ara sila sa corona Burambodo sa sulod naman sang preswan sang Ilog Pilimpi kag natala na pasakan sang kaso nga raberia. Aksyon Johnny Diaz. Balita nga patas. Sa ato naman nga mga balita nasyonal, Presidente Marcos nag-apilar mga kaakson sa mga Pinoy scientists kag researchers nga magpabilin sa Pilipinas. Kag miscommunication kuno pareho sa natabo sa Sugar Order number 4, tingwaana nga hindi na masulit sa nga administrasyon. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang ibang mga balita mga kaakson ato ni Plasta Dugay-Dugay. Maayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome diri sa ato nga pagpangalagad. Diri man sa Action Reports Afternoon Edition. Sa nasiling na Miyerkules kita nga presentation, November 23, 2022. Subong hapon liwat na makita mga dulong sa inyo sa pinakamabago nga mga balita. Kamusta ang atong drama ukod nga matag panamati sa 61 ka mga kabarangay diri sa Nakbanaw sa Bacolod, sa 71 ka mga banwa kag syudad diri man sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka madra mga kaakson? Manayanaya ang panahon sa inyong mga lugar ibang guro nagapaunay ay no? Pero antes pa man ang tanan ni Balon Tanay ang sitwasyon sa palibot sa Dakbanwa sa Bacolod subong hapon. Ubod sa ato naman nga patrol, ato na Vara Patrol with Action Eden Aboso. Action Reports Afternoon Edition. Action Eden, mayang hapon. Good afternoon, Action John. Pinsutan na natin ng mga ka-action, no? Sa mga nagapamangkot, gali kundi lang tunog. Diri sa may Purok Sunshine, sakop sang Barangay 36 pero fire out na. Ginahulata pa ang final reports man sang taga BFP kung ano gini action dyan ang man sang sunog. Pero ang ina-check pa man din nila kaya residential fire ini pero do partially damaged lang man action dyan. Fortunately, kag wala man sang may napilasan kining sunog. Mutuhang balilaw lato-lato na lang ang consolidated nga report man kung pila ang damage kung ano gid ang nagkala damage sa dyan kay pagwa naman kita sa area kay cleared naman cleared naman sang aton sini nga mga taga BFP. Pero so far diriya sa palibot sa syudad sa Bacolod, matulotawhay action dyan ang aton sini kalangitan, matulotawhay man kag amo lang na galing diri sa may dalan na Araneta bala perte lang itang traffic most especially diri lang sa may kuan mo di bala pa UNR kay te papanaog na to dayon sa may leksyonan kay grabe daan ang traffic kay man ang ginaobra di ang dalan amo ni sang isa sa mga nagapa-traffic dire tapos given sa babaw-babaw gawa may ara pa sa eskwelahan ari ni NOHS amo ni oras tiguluwa gid sa mga estudyante kag hindi pa ka sige bala or hindi man ka parang ka ang mga salakyan bangod nga may gatina ng mga estudyante wala labot diri man galinabay ang mga halin man sa ETCS sa action dyan amo pag ilang isa sa nagapabugat sa dalagan sa trapiko especially may ara man nga mga salakyan nga pinagusto man yun sang parking sa higad sang dalan hindi ayawan sa ginabantayan lang ang buli sa traffic enforcer kag kung magtalikod na gani bisan hindi po parking hala sige parking lang yapon kag ang ato sininga kalangitan manindikasyon nga may pag-ulan-ulan pero hindi mo lang kisama batyagan o gulpihon ka lang sang pag-ulan-ulan diyan na notice man naton nga kay kumadumduan mo action dyan ang issue to bala sa dakpaday sa mga wala sang prangkisa kag dokumento bala nga mga traditional jeep na okay naman to sila kay Mayor Albi na extend ang moratorium ari subong sinakot lang sa dalan ang mga modernized kag mga traditional jeepney sako lang ang parik-parik nila sa dalanon especially amo ni nga rush hour nga kadamo gid sang mga
pasahero nga mga nagabantay sa higad sang dalan para man makapauli. Pero kadamo gid siya dyan, hindi man pag i-judge ay kadamo bala sa manotice natin nag-standby kami abi sa isa ka area. May iban gid dyan nga magpundo abi mga traditional nga jeepney. May iban nga siya dyan bisan tawhay, bisan mayara pa sila sang lugar bala nga pwede pungkuan sa sulod sang jeep. Ang iba nagahulak gid nga maglabay ang mga modernized nga mga jeep kag dira magsakay. Tikis ang mga rason bala ko nga nagapaugat ang mga traditional jeep nga ginakaugtasan man sa iban nga pasahero labi na gid ang mga nagadali pauli be. Hindi dayon kalakat ang jeep kay nagapaugat man traditional jeep kay kinahanglan mapuno gid ante sila maglarga. Kag ti given nga do kadamo gid ara na ang mga traditional jeep action dyan plus pa sa mga modernized jeep nagutok na gid ang alan amo nagkisa ang rason nga gabugat ang dalagan sang traffic especially diri man sa may dalom tadibe sa may Locsin sa may dalan Lacson dalan Araneta amo gini action dyan ang bulubugat ang dalagan sang traffic given pagid nga kadamo man sa mga tricycle kag mga e-bikes mga tricycle nga nag-interest dalan kay ti ang iban mga kontrata ni bala sang mga ginikanan sa mga estudyante nga masugat sila kada hapon kag bilib man kuya may ara man iban nga ang mga gamotor balang gasuga tag tatlo ka estudyante ang karga ti apat sila sa isa ka motor amot din ang mga manugdakop naton kay ti kung taon mo hindi kini nga pwede action dyan nakalabay kami sa may bayan sang bahalin di ba bababaw sa NCC papanawag sa may Bangga Kori gaginutok advice lang sa aton sining mga motorista grabe ang kagutok bangod nga kadamo sa mga naga-parking nga mga truck sa higad sang dalan subong man sang mga salakyan nga pribado kag mga motor nga wala sang dokumento bangod nga may ara to subong naka-standby ang LTO kag may binakpanay. Tika balo ka naman basta hindi lang yung katapak kasi dyan o kung katabok kung di ng LTO or katindog hindi man na sila yung pagtandogon. Te amo ni oras amo pa ni sila na oras nag-standby to lagi sila mahimo karon kung i-push to sila pababaw kay ti obstruction sila sa dalan ti kadamo ito sa magkaladagpan kaya ara lang ang LTO naton nga para man na sa safety sa ngaton sini nga mga motorista kag reminders gid nga hindi pwede kabiyahe ang mga wala sa mga dokumento especially pag ang mga nagamotor nga wala sang helmet ang mga nagabiyahe nga piraw-piraw ang suga isa lang ang gasiga amo nang isa sa mga ginapang check man sa aton sini nga otoridad so kadamo man sang mga kapulisan nga nakita naton sa area para sa pagpatigan sa Police Visibility Patrol kay nakibot ko action dyan ano pala sa Wednesday pero para sa SM kadamo gid wala lugar ang parking kagkadamo sa mga nagagawa sulod sa mall subong man diri sa may downtown area nga mall pero sa may Gaisano kadamo sa mga nagagawa sulod sa mall siguro nakabato na siguro sa mga bonuses nila. Mumatupahan umdom sa ngaton sa kapulisan ni Lieutenant Colonel Sherlock Gabana nga kung may bonus na nga mabaton, hindi lang pagdalon ang tanan gid nga cash da on hand. Kung ano ang kinahanglan, amo lang ang dalon. Kag kon okay na, hindi gid hindi gid magdala sang malahalon nga mga kagamitan, hindi magsigi ka dala dira ang gabalandra si imo alahas. Ay ang ginabantayan lang man sa mga kawati amo ning oportunidad nga makuhaan nila kag makawata nila ang ining mga mga naga Christmas shopping bala ay ti kadamo naging subong sang nakabalo daan nga may mga naga-advance nga nagahatag sang bonus sang naga-advance hatag sa mga 13th month ti halong-halong nagitaran nga oras kag parugdan man ni Sir Gabana ang mga panimalay wala ka masami wala tawo kagabi na lang ginapulian ilakit ang inyo sini nga mga panimalay para hindi masudlan sang mga kawatan. Sige. So far, talataw, hi naman ang the rest nga palibot sa syudad sa Bacolod, ga-monitor man kita kung may mga insidente or aksidente sa palibot naman sa Negros Occidental. Pero fortunately, action dyan, talataw, hi, kag kabay pa tayo yun hasta na siniman nga gabi.
Observation report salin sa patrol, Action Ida Raboso, una sa balitaw na action. Sa Bacolod, Action Radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Eden Aboso gikan naman sa patrol. Action Radio Philippine Standard Time la 5:15 na diri kita na mga kaakson. Mga kaakson, gusto nyo bala panamito ng adlaw nyo? Umpisan mo ang aga, kaupo naman ang manamit nga kape. Gari diri sa Action Radio Bacolod, gintilawan namon ng Nescafe. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Kamusta man? Amo na would like eh. Mayara ganyan na butang sa module. Nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na daso. Sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pagubay na pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imo na lang. Dako na bulit siya.
kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na lang sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure.
Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang ang klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tion na aton binang-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox.
Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga palit. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero Action Radio Philippine Standard Time na 5:32 na. Sa tion sa pandemya mga kaakson, nagsugod ang pagpanigayon sa mga integrated farming community o kung integrated community farming diri man sa may syudad sa Bacolod. Hindi lamang sa isa ka barangay o kung sa isa ka komunidad, pero ini man ang ginpasanyog pa, ginpalapad pa mga kaakson ang hibalo sang kalabanan, kag bisan ang mga eskwelahan o kung educational institutions were also able to know about sa sini mismo nga strategy o kung technique para masiguro nga bisan yara ka sa sulod sang imo puloy-an, padayon ng imo mga kaakson nga pagtrabaho o kunang pagpanguma. And sa sini nga pamaagi, may maani ang isa ka miyembro sang pamilya. Diri sa Bacolod City mga kaakson, ang ginbantog ini ginatawag naton nga aquaponics o kun isa ka urban farming kang madamo na ang nabuligan sini. Subong nga hapon, let's try to talk about aquaponics o kunang urban farming gikan mismo sa mind o kung sa brain sa likod sa sini mismo nga programa. Upod naton si Engineer Ayan Solis sang IF Green Technology. Kamo man ang nagatudlo sa iban pagiging mga institusyon diri mismo sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Engineer, good afternoon sa Action Jan sa Action Radio. Mayong hapon Action Jan, no, salamat diwag yung tagaan mo kay Gianan nga ma-share taman sa aton nga taga diri sa Bacolod kag sa bug-os nga taga pamati sa diri sa Negros Occidental. Yes sir, di ba technically ikaw sir personally engineer ka gid by profession? Yes, engineer ta by profession. Actually hindi yang linya tani ang pagpananom, no, ang aton profession ang electrical engineer. At the same time nag-take pagid ta industrial but kalayo gid ya. Pero nakita ko nga kada ko gali potential kung i-integrate mo galing tanan ang gintun-an mo in terms sa engineering kag sa imo experience into farming. So gadako gid ang innovation nga ma-apply mo pagid kag ang teknolohiya sa diri nga sektor. Okay. So anong nag-inspire sa imo to start ang ginatawag naton nga urban farming? Din ka nagsugod anong inspirasyon sa likod sini? Kag ano ginalantaw mga vision sa ulihi? Well, una no nakita ko ning how important it is like sang mga tinalikdan pa nga tinuig na kita isa ka empleyado lamang aga pang-empleyo. So nakita ta nga kung ikaw empleyado, wala ka tiyempo sa pagpananom pero ang pasyon bala nga gusto mo gid tani
nga makatuon sa pananom, pero ang kontra mo naman ang tiyempo kasi kinahanglan mo man mga budlay para makatipon ka man sa kwarta. Okay. So amo na ang nagduso sa akon kung paano ko mahimo ang isa kapag pananom sa madali nga pamaagi kag hapos bla para sa akon like isa ka empleyado nagtuon sa pagpananom at the same time no nang makita ta nga 8 to 5 ang duty mo, alas 8 bisitahan mo lang tanawon mo. At the same time, at the end of the day, harveston ka man gyapon. So, pahapos ta lang ang pamaagi sa pagpananom. Okay, kiko lang taon natin, sir, you could earn a lot from being an engineer. But ikaw, isa sa mga gintutukan mo ining urban farming. Nga kung lang taon natin, sir, sa isa lang kapaglantaw nga perspektibo, not too much ang imong magain. But ano gid, sir, ang inspiration mo why you take part and your focus sa sining advocacy? Well, una nakita tasang wala pa nag-abot ang pandemya nang ginaduso tagid ni nga kita sa taga Bacolod paano ayhan mabuhi kung in kaso manggid way taman ginapangamuyo nga isa ka trahedya like ang hambal ko perme maglupok ang kanlaon kay 80% of our product alin sa vegetable dito halin sa kanlaon. So ang iban ginapadala ng diri sa Negros. So amo na ang what if way taman ginapangayo bilang magsira ang border or mawaay supply sa Bacolod diin ta mangapkap naman sa produkto ta. So isa sa ginaduso ko sa una. So nakita ta nag-abot ang pandemya pero sa pag-close ang border nakita ta how important it is. Nakinanlan galiya and every community may ara gid integrated farm which is nga makasupply mismo sa komunidad at the same time makahatag sang seguridad sa ila sa pagpakaon. So not totally nga ma-cover up ang 100% of the community but most probably ma-push man sila nga sila mismo sa tagbalay nila ni ara man sila sang food security. Okay. Para lang gid nga sa amo ning mga hitabo lang nga nag-abot sa aton diri sa aton nga pungsod. Okay. So basically, sir, mga pila ka nakatuig nga sige ang imong kampanya kag paghimo sining urban farming? Way back, actually nag-start ko 2008 That's backyard farming pa lang. So dito isang 2008 ay paya sang multimedia nga makuhaan tabla sang ideas. Kinahanglan mo gid mag-research or magkadto mismo sa isa ka lugar para matun-an mo gid kung paano nila nahimo sina. Like sa ako niya, I'm very passionate of it nga on how I can farm nga without in so small spaces. Okay. Nga i-maximize ko gid. So amo na nga akong gintunan hindi ko kinahanglan ang pila ka hektarya para lang gid maprodukto sang amo sini. So gina-concealed ko na agin tun-an nga paano ko maximize gid ang area. So that's why nga miara ta vertical farming, indoor na ta. So amo na ang gintutukan ko. Kag ang nami sini subong nakalabot ata sa komunidad, naging pa-adapt ang barangay no na ara na ta sa punto nga gina-share ta na ang aton nga knowledge into them. Kay nakita ta how important it is nga kung may ara man sila, hindi gid magutman, kag waay gid kulba. Amo na nga ako nya nga isa gina duso gid. Okay, so basically, sir, diri sa Bacolod City alone, I know for sure, may mga local government units na nga nag-adapt sini. Diri sa Bacolod, pila na ka-community ang imo ginabuligan, ginatutukan, para magpatukod sining urban farming? Actually, diri sa Bacol, kung isipon ta, pila lang gid ka barangay ang miara or community farm naka-start na sila. But for us nga nagsugod sini miara ta programa no, under sa leadership ni Police Captain Pindon, kuha yata as partner. At the same time, ang Carlos Silado, University. Isa sina sa mga partner ta nga may ara 12 ka barangay na nag-join sa aton from barangay 1 to 10. At the same time, ang 17 to 18 sa amo nang ABCAPS 2 sa leadership ni Barangay Captain Cabiona nga sang barangay 17. So subong miara ta sang integrated farm nga model ara sa barangay 1. So ginudusutan ka pasalamat kita sa liderato sang Bacolod nga ginasuportahan nga sa amo ning Idulia nga pa ang makabenepisyo ang komunidad. Okay, pero outside Bacolod City, sir, mga pilana? Actually, sir, damo na gid. I'm not expecting ang Iloilo. That's rice granary man sa aton di sa Visayas, pero nakita ko nga ang gina-adapt pa nila ang teknolohiya nga i-apply sa ila. So mayara ta municipalities ang Mina, at the same time ang diri sa Negros damo naman, the same time sa Himamaylan mayara na sila sang under kay Mayor Tungson nga
nga liderato nga ara ta food security program nga ginasubong ginasikaso tanang nga maka-start na sila within the year or next year's January. So damo naman ang aton nga mga komunidad nga pang-adapt. Okay. Sir, buot silingon, you are an engineer turned into a farmer, but you are proud about it. Yes, actually ang paghambal ng title mga engineer kung magagawin sa giladula ko na it's because ang passion ko ara sa farming. Pero kung tanawon mo ya ang tinunan mo kung i-combine mo pagid kay ano mo why ni sa ng boundaries ang imong kaala dapat kumbaga gina-share ko ni Perme kay nga ang baso kung mapuno gaawa so kinahanglan mo man i-share ang kung anong gina-refill mo man sa iya kay para at least mapun-an man sa gapon niya pun-an. So hindi lang ya siling galimit sa amusan sini gina-share ta man sa community on how nga ma-develop pag kay dira mismo sa ila makita ta may mga problema hindi tanan nga gina-create namon nga technology perfect pero pag abot dito sa isa ka lokasyon may sari-sari gid nga problema that's why nga sila mismo ang makadiskubre kung paano pagid mapamayo ang teknolohiya that's why nga mapi gid yang damo na nag-join sa amuning nga program. Sir, basically sa imong nga model pwede mo kami ma-share sa amon to our listeners anong pinaka-basic nga ginahimo kung magsiling ka aquaponics o kon urban farming in a more specific or brief nga way at least kung gusto i-adopt sang iba naton nga mga listeners. Well, una may dikindan mi arata ang sa aquaponics system mi arata isda or freshwater aquaculture damo tang isagod na makahatag mismo sang nitrates into plants pero ang amon nga basic nga ginagamit is ang tilapia it's because a tilapia ano siya mo nubo katama ang iya mortality rate at the same time grabe siya maghatag ammonia ang ammonia poisonous sa para sa tilapia that's why nga ginabutang na sa biofilters para mag-convert into nitrates para naman sa tanom. Ang tanom naman, kumbaga, gakwa na sa nitrates from sa diri sa isda, kaga-cycle lang siya, gabalik-balik lang siya, kumbaga, ga-emit man sa oxygen para naman sa isda. So, kumbaga, ang technology is give and take eh. Okay. Amo man ginanda cycle of life. Amo man ang amo nga ginahimo nga para sa diri. So basically, ang sa Barangay 1 nga gin-mention mo, nagsugod na to sir sa aton nga urban farming subong. Yes, I'm happy, gid kag proud nga that's why nga every time igaasa ako nga ang gin-adapt mong coastal nga Barangay 1 na kay tiway man sa lugar squatter sila or something nga ang area secluded katama tapos gusto kag wide area. Nga amuna permi ang gina-push ko nga gina-pitch, ang ginabaligya kay nga ang amuna nga area sang una basurahan, coastal area siya basurahan na tungod sa gusto sa mga pumuluyo nga ma-develop ang area ginbulig-buligan nila sa liderato ni Caprillos nga ma-reclaim siya kag mahimo sang isa ka integrated farm. Ginhimo na siya kay ginaduso nila yang nga may ara man sila mismo sa dira nga pamaagi nga may farm sila bisan ara sa kilid dagat. That's why nga subong successful gid ya katama ang ila proyekto nga damo nakapribiliyo ang number 1 gid ang komunidad. Okay, damo naman sir na harvest o kunaani? Well, oo, damo na sila na harvest no kag at the same time, hindi lang niya siling produkto ang gina-harvest, ang ginatag sa pumuluyo, ginatudluan pagid sila sang individual nga kung may ara mga binhi da ginapanghatag sa pamalay para sila mismo sila man niya magtuon sa pananom. Kasi yan na, kumbaga amo man dapat no, hindi kaya maghatag sa produkto nyo lang para sa komunidad, pero tudluan mo man sila mismo magtanom para at the same time sila pamalay may ara gid sila anihon. Okay, about silingon na we do not only give them sang product itself but we provide them and help them to know paano pagid mag-culture kag mag-nurture. Yes, kay nakita namon ang dira nga komunidad mostly ang sektor dira is ang fishing eh. Fishing industry na sila ka mostly ang mga dira nga pumuluyo pangisda diang ilang ginapangabuyan kay kilid sila sang dagat. Ang ato nang dira gintudluan sila kung paano magpananom. Ang kanami lang diri sa amuni kay ang amuning komunidad nga hindi lang niya farm ang subong ang ginaduso namon no nga para sa ila kay gintagaan ta na sila sang sansa nga may ara ta extra income tungod sa farming at the same time kinahanglan ta naman sila i-edukar para sa financial literacy kay mostly kabalo ka naman honestly gambal gi kuya kay sila ni one time big time ni sila kung may income na sila ubuso na nila at subong adlaw kag mga budlay nadsun nga adlaw so amo na nga amon ginapunggan
inanlan niya manu kagid tudluan sila sang financial literacy. Amo nang ginaduso namon. Kaga the same time ginaano taman that's why nga ra ang police station 2 nga gasubaybay man sa aton nga ginapalayo sila sa illegal nga mga bisyo dira nga kanugon ng balasang kwarta nga gin-income nila. Tapos amo na bala ginapangabudayan nila ihibutang na nila ya bala sa wala nga tarong pamaagi. Oo. Pero sir, yung iba ng mga barangay, kung mag-tion abi nga magsiling sila, they're also open para mag-establish ng mga, are you always willing to help? And asasan, ano ma-expectar natin sir nga imo advokasya magapadayon? Well, samtang ari patagapasalamat yang sa bag-ong liderato sa Bacolod kay Mayor Albi Benitez kag ang komitiba nga si Councilor Tad Tyson nga gasuporta sa aton nga advokasya. Sila mismo open no mangin partner ta kag sa subong diri sa Bacolod na ginaduso naton nga hindi lang niya ang barangay kasi mostly sa ibang nga barangay nga mga ara sa proper Bacolod wala lugar pero ano ba lang mahatag ta. So amo na nga aton nga tun-an subong not only sa integrated farm but into subong aton nga ginaduso sila mag every barangay may ara na taya sang isa ka business incubation hub. Like para matundluan ta kung ano pagid ang mga negosyo nga para sa barangay nga ma-improve pa. So gapasalamat sa ilang ginasuportahan kita sa aton nga advokasya. Sige, thank you so much Engineer Ayan Solas ang IF Green Technology sa mga time. Good afternoon. Diri gikan sa Action Radio Bacolod. So madamo libat salamat sa tanan nga nagasubaybay kag taga pa matigid sa aton nga estasyon kag Simo Sir Jan no salamat kag way gid unta ta pagsuporta mo sa aton. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa ka-Engineer Ayan Solas ang IF Green Technologies mga kaakson. Iyan na mencionar ang Barangay 1 nga isa subong sa gintukuran na sining iya ka Association of Barangay Captains sa Police Station number 2 nga pilot area or community mga kaakson. We'll check abi Kapitan Cesarillos first. Kung kamusta na dira mga kaakson ang nagakatabo subong sa ilang barangay kay for sure nasugudan na ni. I was informed mismo mga kaakson sang Carlos Hilado Memorial State University just this afternoon nga ara naman mga kaakson padayon na and I'm very happy. Reason why nga gin-cater ni naton because during the time ara pa kita sa patrol kitang one of those individuals nga naghatag sa suggestion nga sugudan ining kampanya. Basically, ang sa likod sa istorya, gusto buligan sa station number 2 ang tanan nga mga pamilya sang mga individual nga nadakpan bagod man sa pagbaligya kapag upod sa illegal nga droga. Kaya doliya sa likod sa mga kaaksyon, kumong ini mga persona ara sa sulod sa prisuhan, they can no longer help their families outside. Sugaan sang tempo kag plataporma ining pamilya nga makapangita man sa panangabuyan. In that way, diri makaakson nagwa ining idea nga pagtukod sa ginatawag naton nga mga integrated community farming sa ila mismo nga lugar. Balikan naton dugay-dugay si Kapitan Cesarillos sa atong pagbalik diri sa gihapon sa Action Reports Afternoon Edition. Standby. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DDX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DDX 500 ka na! DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DDX 500 garantisado, epektibo, para mismo. DDX 500 Nag-champion, super power na mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na sa presyong abot kaya. Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Ang masaligan ng mga produkto imo sang SED Marketing, SED Panyawan Testimonies. Kaya mo na nga siling ko mangita gi kuya sang bulong nga suited bala sa aton nga mga may edad na mo na. Kaya nag-try ko na sang capsule kay siling sang amiga ko. Try mo bala ang capsule. SED Panyawan capsule siya inang plus na amo nang ginainom ko. Tay siling ko ay kanami gali sa pamatya ko daw ang sakit sang likod ko na ako pati ka sakit sang likod ko kay may bukol ko di sa lungs natula man. Panyawan Plus Herbal Capsule kag SED Liniment himo sang SED Pharma distributed by SED Marketing. Calabar na bango at mura pa. Good vibes! Calabar na bango at mura pa. Good vibes! Barangay 684
Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang pinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po. Tutugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abi ko Pizza lang agi kaya nga mo ito. Mga dako na bulig siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong man time nga makaswerte.
Makadaog. Ano ang hambal mo kay Lola mo nga sa nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Sinaon naga-monitor sining nga mga tinion na si Sir Utay Benedicto. Good afternoon as well. Mga kaakson, bago ginamang na mensionar sa aton nga gin-interview si Engineer Solas nga diri sa area sa Bacolod, Station number 2 ang nagasugod sining programa nga ginapatuman sa tagsa nga mga community kag barangay. Bangod nga sa tanan nga mga barangay nga sakop sa Association of Barangay Captains sa Police Station number 2, ipatuman ini ginatawag naton nga Integrated Community Farming. And joining us sining hapon sa itong nga pagpangalaga ng brain o kung ang utok sa likod sini nga program si Police Captain Paul Vincent Pendon, ang hepe sa Station number 2. Sir, good afternoon, Section John, Section Radio. Action dyan, Idol, mayong hapon, mayong hapon man sa atong tagkulamati. Sir, let's go straight, sir, regarding sining ICF. Ano, sir, ang pinaka-purpose, objective sa likod sini diri? Because I've heard nga, ang ini nga programa, purpose, ligid nga gin-create para sa mga pamilya, sa mga individuals involved or nadakpan abi sa mga krimen or legal drugs, sir? Yes, sir. Actually, na-initiate ni ang aton nga program sa aton kabaranggayanan together with the effort of Engineer Ian Fred Solas of IF Green Technologies. Nag-collaborate kami, nag-istrehanay kung ano ang pwede namon nga mahimo nga project. And since nga diri sa station, I am fan of pagsagod bala sang mga isda. Nakita ko ang alternative or ang isa ka project nga aquaponics, which is naga-integrate kita sa nga tanom, pagsagod sa tanom kag pagsagod sa isda at the same time. So siling ko pwede naton i-incorporate sa mga barangay. So since then, nagikadto kami sa mga barangay, sa every barangay kag nag-istorya kami sa mga every barangay captains sa nasakupan sa Police Station 2, ang barangays 1 to 10 kag 17 kag 18. So sining sang September 27, 2022, okay. Kasi na ito. Medyo choppy ang signal ni Sir Pindon, sir. Hello. Yes. Sir, okay na? September 27, as far as I know, nagpirmahan ay nasang Memorandum of Agreement kamo ang Association of Barangay Captain and ang Carlos Silado Memorial State University nga masuporta sila, sir. Yes, sir. Ang amon na pinatuyo ni Sir Ian Fred Solas nga hindi lang ni just a simple project but a sustainable livelihood project which means nga makabulig tani sa mga pamilya nga napektuhan sa illegal nga droga. Just for example, sa isa ka panimalay, ang amay nadakpan tungod nag-engage sa pagbaligya sa illegal nga droga, ang nagpili niya nga pamilya, ang asawa kag ang kabataan, wala sang may makita nga maayo nga trabaho kay tungod gani isang linigad ng mga tinuig nagka-pandemic tungod sa kapigaduhon basi magsulod pagid ang isa sa membro sa pamilya sa pagduso sa illegal nga droga. So as an alternative na paminsara namon, and we took the initiative nga mag-introduce kami sa mga livelihood programs sa kada barangay. So gin-incorporate or ginupod namon si Kamso purposely para sila naman sa bahin sang education ang maghahatag sa trainings, seminars, kag pagpanumdum or pagtudlo sa maayo sa pag-establishar sa maayo nga livelihood sa kada barangay. So hindi lang ni isa ka proyekto sa Station 2 or ni barangay, collaborative effort na sang tanan-tanan nga hensya, edukasyon kita, mapa-LGU kita, mapa-peace and order kita. Nagabuligay ang tanan diri sa area sa Station 2 para makahatag kita sa nga opportunity, abi.
opportunity sa sa kada pamilya sa kada barangay. So sa barangay 1 gani naka-start na sila sa ilang greenhouse which nga every other day nagahatag si kapitan sang mga vegetables sa iyang mga constituent. So ginakalipay gid ni kag suportaran gid ni sang tanan kay ti nakita nila nga ang epekto sa livelihood sang greenhouse ni Captain Ralios sa dok epektibo. So, ang teknolohiya naman ni Engineer Ian Fred Solas, gindalaya, introduce sa Barangay 1, which nag-operate na ang iyang aquaponics. So, nakatanom na sila sa tanom, kaga last time nga pagkatudo, butangan na nila sa isda para magsigi-sigi ang proseso sa aquaponics. Pero matabo sini sir, ang Barangay 1 is just a pilot area. Ang tanan nga mga barangay nga sakop sa Station 2 also will be able to establish their own. Yes sir, muna ang isa sa mga ginatuyo namon sang naggimawa signing kami. Nga bayanihan para sa kauswagan. Spearhead din sa Kamso, sang 12 barangays ni Ian Persolas. So, barangay mag-establish sila sa area, di sila makatanom, makapag-grow sa mga vegetables nga makabulig sa kapitidohon. Sang gusto sa mga pumulo sa area. So, hindi lang ni dire lang Station 2 naghahandoman kami kag nag-looking forward kami nga Sir, medyo choppy mo signal, sir, no? Plus sir. Anyway, the dream of station number 2 in the vision is to make sure nga malambot man sa ibang mga stations diri sa Bacolod City. Yes, sir. Mong nangamon isa sa mga ginatuyo, no? Nga masapakan kami tani mansang LGU, kag magasuportaran man ni isang aton nga pinalangga nga mayor. Nga kung makita nila nga effective ang urban farming diri sa area namon sa Station 2, much more kung madapagid ni sa other barangays diri sa Bacolod City. Kaya sa subong nga panahon duga matamat na congested ang mga barangay, puno na sa mga pamalay, kag wala na space for farming. So, amo na mga alternative ng mga technologies nga gina-introduce namon ni Engineer Ian Fred para makabulig man sa kada barangay. Kaya kung taon natin sa operation sa pagdakop, ara na na sa kapulisan. Ang rehabilitation is a program established already and institutionalized. Ang subong ginobra naton para hindi man naton nga pagpabayaan ang mga pamilya, we do still help them pinaagi sa integrated community farming. Yes sir, amo na amon ginatuyo, no? So may ara kita nga proactive measures or proactive actions sa pagdakop kag sa pag-rehabilitate. Tagaanta naman sang atensyon ang magasuporta sa ila sa ilang kabuhi nga hindi na sila mag-resort sa pagbaligya or pag-engage sa illegal drugs. Sige. Sir, thank you so much yung mga time Police Captain Paul Vincent Pendon diri sa Action Radio. Good afternoon. Yes sir, good afternoon madam. Salamat. Action Reports, Afternoon Edition. Nabatihan si Police Captain Paul Vincent Pendon, mga ka-aksyon sa Police Station number 2. Action Radio Philippine Standard Time na size 3 na. Lapaw na kita sa panahon, dariman sa atong pagpangalagad. Salamat gid sa tanan ginagupod sa atong pagpangalagad sa ginamang hapon. Standby na sa masunod nga programa sa Action Radio Bacolod. Salamat akong inyong alagad sa kahanginan Aksyon Jan Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sa kalipay kasubo umano kon kabudlayan. Hindi iniyang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Uy,